Mga puso apisar, sang sunod-sunod ng insidente sang pagpangluthang sa Bacolod City Police Regional Office 6, ginapanindugan nga wala kuno nagapabaya ang kapulisan sa Bacolod. Pag-relieve sa BCPO Director kag mga hepe, posible malaihan bangod sa mga wala pa nasolbar nga kaso, yari nga itong gintutugan. Grupo sang armado nga kalalakihan nga sakay sa salakyan. Riding in tandem suspects nga apisar nagabot lang kang adlaw, wala duha-duha nga magkomiter sang krimen. Sila ang mga ginatutukan karon sa 12 tanan ka mga shooting incident nga nagluntad sa Bacolod City sa bunga bulan sang Hunyo. Ginabatihan nga yara ala nagalibot-libot sa syudad bangod nagapabilin nga unidentified. Sabi sini, nagapating Police Regional Office 6 nga wala nagapabulag-bulag ang kapulisan sa ilang mandato nga sikupon ang mga kriminal. Nakita naman naton nga ang kapulisan naton dira sa Bacolod City is doing their best. No? Kita naman diri sa PRO6, ginalantaw naton nina weekly ang mga insidente no sa Bilog Region, specifically sa mga provinces naton and cities. Nagakandak kita sa weekly enhanced managing police operations. Hindi pa man mapatod suno kay Solis nga mangin kausa sa pagka-relieve ni BCPO Director Colonel Joseph Thomas Martir kag mga station commander sini ang kapaltahan nga matap na ang asunod-sunod nga shooting incident sa Bacolod City. Ano ba lang ang status ang sining mga cases? Yes, For sir. example, yung cases niya, wala niya na-solve for this week, gina-follow up nato nila for the next week. And not only for the next week, but for the entire year, ang mga unsolved cases nato na gina-follow up nato nila to ensure nga ma-solve sa aton nga mga police unit. Samtang, ginako naman sa hepe sa Police Station 7, nga pisar na record sa CCTV ang grupo sa armadong kalalakihan nga ginapatihan nagtiro patay sa isa ka minor de edad sa Barangay Vista Alegre. Hindi ini mabakod yung ebidensya, bangod lunsay may tabo ng ilang mga guya. Una na nanawagan sang bulig ang pamilya sa LGU nga tutukan ang kaso sa pagpati nga kapulisan ang sa likod sa insidente. Ginhangkat naman sa kapulisan ang pamilya nga magpasakas ang kaso. Kabalo ka naman ng background ng family, may mga previous record nga in relation sa violations ng 916 in other crime. So, posible ba may mga kontra sila nga amo nang nag-ubra sang krimen kag amo na in relation sa illegal drugs. Sa karon, magluwas sa desk officer sa Police Station 2 nga ginpreso bangod sa pagpangluthang kag ang suspect sa pagpaniro sa isa ka eatery sa Sumag. Wala pa napasakang kaso batok sa mga ginatudlo suspect nga nagtiro patay sa bata sa isa ka Chinese businessman sa Barangay 5. Sa ginapahayag CIDG asset sa Barangay 35, pati man sa minor de edad nga suspect nga nagtiro siya minor man nga abyan sa Barangay Singkang Airport nga nagapabilin pa nga at large. Opo, Janil Casilio, Adrian Priatos, Western Visayas.